May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadunong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabataan nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Masobra sa 6,000 ka mga trabaho igatanyag sa mga Negrosanon sa Independence Day. Transition team ni Mayor Evelio Lunardia, hindi na maislan pa ang schedule sa ilang meeting sa Benitez Transition Team. Sa Manapla, gwardya patay matapos mabugo ang iyang motor sa dump truck. Water supply sa duha ka mga barangay sa Talisay City, apektado sa natabo nga landslide. Kag sa Good Vibes, mga nilagawan nga wala bayad sa tripping ni Ruming. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, inspeksyon sa pagpasiguro nga mapatuman ang bag-o nga minimum wage order ang ginapatuman sang Department of Labor and Employment. Suno kay Mary Agnes Capigon, ang pamuno sang DOLE sa Negros Occidental, Hunyo 5 pa nagsugod ang pagpatuman sang bag-o nga minimum wage order sa Western Visayas. May 15 ka mga labor inspectors sa ilang nga talatapan, kag adlaw-adlaw ang ilang nga regular monitoring sa pagpasiguro sang compliance. Pathag ni Capigon, kung may mga kumbuyahan man nga naghinyo sang exemption, yara na ini sa talatapan sang Regional Tripartite Wages and Productivity Board o kun RTWPB. 75 dias humalin sa na-publish ang wage order sa May 20, dapat ang mga magahinyo sang exemption ang nakafile na sang ilang nga petisyon suno kay Capigon. Kung may mga luyag man nga ipadangat nga non-compliance suno kay Capigon, sarang ini mapadangat sa mga talatapan sang DOLE o kung online paagi sa Single Entry Approach Program. 420 pesos sa karon ng daily wage sa mga kumbuyahan nga may napulo pa idalom nga mga empleyado, kag 450 naman sa masobra na pulo. 410 pesos naman ang minimum wage sa mga agricultural workers. We have to wait for the approval or denial from the RTWPB, but the exemption is to be filed not later than 75 days from date of publication of the wage order. Actually, wala na sang direct din na instruction kung saan o basta ang inspector namon will go there, and then probably they can also give advocacy, orientation that there is a new wage order na. Sa number 9, 124th Independence Day, ang pagadumdumon pinagi sa nagkalain-lain ng mga programa sa Negros Occidental kag Bacolod City sa Domingo nga adlaw. Sa Bacolod City, ang anay Chief Presidential Legal Counsel nga si Salvador Panelo ang mangin keynote speaker sa selebrasyon sa Bacolod Public Plaza. Pagapamunuan ang programa na ni Mayor Evelio Lunardia kag Vice Mayor Elcid Familiaran, kung sa diin pagkatapos ang flag raising ceremony, mayara sa traditional nga wreath laying sa Monument of the Unknown Soldier. Sa Capitol Laguna naman, pamunuan na ni Governor Eugenio C. Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer ang programa. May patigayunon man nga turnover sang barangay insurance claims. Tema sang 124th Philippine Independence Day, amo ang Kalayaan 2022, pagsuong sa hamon ng panibagong bukas. Sa number 8, lilibo ka mga awardee sa Vista Alegre Granada Relocation Site ang napaidalom sa review. Iban sa ila, may notice of eviction na. Sa masobra 3,000 ka mga awardees nga natagaan sang duta nga maistaran sa Vista Alegre Granada Relocation Site, katunga diri ang napaidalom sa case review. Suno kay Maria Victoria Pareñas, ang pamuno sa Bacolod Housing Authority, 150 diri ang may notice of eviction na pero wala ginpatuman tungod pandemic. Kalabanan sa ila, natalupangdan nagbaligya kag nagbakal sang duta sa mga awardee. Ang iban ginpaistaran sa nga benepisyaryo sa ila himata. Nagapadayon pa karon ang case review sa pila pa ka mga awardees, pero suno kay Pareñas, yara na sa masunod nga administrasyon ang desisyon kung pahalinon ang mga violators kag bawion sa syudad ang na-award nga duta sa relocation site.
Sa number 7, sa Banwa sa La Castellana, sa 13 ka mga barangay sa Banwa, isa na lang gid ang wala pa makabig nga drug-cleared barangay. Ang Barangay Robles na lang sa 13 ka mga barangay sa La Castellana ang nagapabilin nga hindi pa drug-cleared barangay. Ining suno sa kay La Castellana PNP Chief Ron Daryl Nigos. Bisan isa na lang ka barangay ang nabilin, wala sila sa gihapon nagauntat sa pagpatigayon sa mga operation, kag pagpatigayon sa symposium, kag ipahibalo sa mga pumuluyo sa malain nga epekto sang illegal nga droga sa ikaayong lawas. Ang kampanya kontra illegal nga droga ang isa sa mga gintutukan sang Duterte administration. Sa number 6, empleyado sa munisipyo sang Binalbagan patay matapos ginbuno sang empleyado man sa munisipyo sang Banwa sang Isabela. Patay ang 49 anyos nga empleyado sang Banwa sang Binalbagan nga si Joe Marie Sarad matapos ini ginbuno kahapon sa barangay Kamang-Kamang sa Isabela. Ang suspect amo si Richard Garcia nga empleyado naman sang Banwa sang Isabela. Sunod sa Deputy Chief sang Isabela PNP nga si Lionel Adulacion, naglalisay sang kahapon ang duha antes sang pagpamuno. Pila ka oras matapos ang ila paglalisay, didto na ginpangita ni Garcia si Sarad kag sang iya makitaan sa Tiangge, gilayo na lang niya ginbuno sa dughan. Patay na ang mag-abot sa ospital ang biktima. Padayon ng hot pursuit operations ng PNP, batok sa suspect. Sa number 5, sa Banwa sa Kawayan, isa ka lalaki patay matapos nga labuon sa nagapangaluyag sa iya nga utod. Matapos wala gin sapak sang iya ginapangaluyagan, ginpatay sang suspect nga si Ramiro Quetchon ang utod sa babae sa sulod sang iya sini nga balay sa barangay Inayawan sa Kawayan kahapon sang kaagahon. Ang biktima mo si Venancio Eblacas, 56 anyos. Sunod sa PNP, unang naging katuan ni Quetchon ang balay sang ginapangaluyagan apang wala ini nagbugtaw. Nagrekta ang suspect sa balay ni Eblacas kag ginpukaw ang biktima. Sang hindi man magbugtaw, dito na siya nga ginlabo-labo sang suspect. Detained karon ang suspect kag kaso nga murder ang ipasaka batok sa iya. Sa number 4, sa Banwa sang Manapla, gwardya patay matapos nga mabunggo ang iyang motorsiklo sa dump truck. Patay ang 26 anyos nga gwardya nga si Dese Prince Elmission matapos mabunggo ang iya sini ginadala nga motorsiklo kagabi sa isa ka dump truck sa highway sang Barangay Tortosa, Banwa sang Manapla. Sunod sa PNP, nagadalagan sa opposite lane ang motor kag ang dump truck. Sunod sa pulis, posible nga napiyungan si Elmission. Gani nag-agaw ini sa pihak nga lane kag nag-head-on collision sa dump truck. Dead on arrival sa ospital ang biktima. Temporaryo naman nga gindetain sang PNP ang driver sang truck. Sa number 3, pagkatiphag sang duta sa Barangay San Fernando sa Talisay City, nagresulta man sa pagkadula sang supply sang tubig sa duha ka mga barangay. Sa assessment nga ginpatigayon sa City Disaster Risk Reduction Management Office ang Talisay sa nagluntad nga landslide sa sitio Tambara, Barangay San Fernando, ilan natukiban nga pati ang supply sa tubig ang apektado man. Sunod sa pamuno sang DRMO nga si Spike Gutierrez, may mga pipeline nga naapektuhan. Gani nadulaan sa supply sa tubig ang Barangay San Fernando kag porsyon sang Barangay Dos Hermanas. Miyerkules sa gabi, liwat nga natipag ang duta sa sitio Tambara matapos ang mabunok nga ulan. Bulan sa Abril, una nga nag-ab-ab ang duta sa amuman nga parte sang dalan bangod sang inadlaw nga pag-ulan. Ginrekomenda man sang DRMO nga motor na lang anay sa karon ang tugutan nga makalabay sa dalan bangod delikado pa ini para sa mga four-wheel vehicle. Ang dalan amo ang alagyan sa mga turista pakado sa mga waterfalls sa San Fernando. Sa number 2, transition team ni outgoing Mayor Evelio Lunardia hindi na magkambyo sa natalana nga meeting sa transition team ni Mayor-elect Albi Benitez sa Hunyo 22. Sa madason nga semana, magasapo liwat ang katapos ang technical working group sa transition team ni Mayor Evelio Lunardia para ma-finalize ang tanan nga document kay ila i-turn over
sa interim transition team ni Mayor-elect Albi Benitez sa Hunyo 22. Sunod kay Maria Victoria Pareñas sa pamuno sang Technical Working Group, hindi na pwede makambyo ang schedule nga gintalana sa Department of the Interior and Local Government. Ginhinyo sang katapos ang transition team ni Benitez nga kuntani mas temprano ang turnover agud matun-an kag mausisa nila sa maayo ang pagasalon nga responsibilidad sa masunod nga administrasyon. Ginapahayag ni Pareñas nga sa karon ang bahin na lamang sang accounting kag treasurer's office nga mga dokumento ang ila ginahikot agud makumpleto sa gintalana nga turnover. Ma-change na schedule? Kahapon lang kami actually nag-meet ang technical working group. So, gin-review kung ready na sila. So, ang iba is in the process of complying pa. So, most probably, final na gid ang 22. So, next week, may another meeting pagit kami to ensure nga ready ang turnover. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Good news para sa mga nagapangita sa trabaho. Masobra sa 6,000 ka mga trabaho ang pwede pilian sa mga job applicants para sa Kalayaan 2022 Job Fair sang Doli sa Domingo nga adlaw. Sunod sa paburo sang Doli, Negros Occidental nga si Mary Agnes Capigon, 46 ka mga lokal nga kumpanya, kag 7 ka mga agencies ang magapakigbahin sa job fair nga pagahiwaton bilog nga adlaw sa SM City Event Center. Halos 5,000 ka mga bakante nga mga trabaho sa lokal kag masobra naman sa 1,000 ang sa luwas sang pungsod. Humalin sa call center agents, sales and technical support representatives, radio reporter, kag news writer, padulong sa driver kag housekeeper ang mga bakante nga trabaho sa lokal. Nurses kag skilled workers naman para sa luwasang pungsod. Mas labing ginahaylo sang Doli ang mga maparegister online agud to makasubmit na sang pormas kag mahatagan sang priority. May 1,800 na ka mga nakaparegister online. Sarang magbisita sa Doli Nofo page pero bukas sa gihapon ang job fair para sa walk-in. Pahanumdum sang Doli nga ihanda ang mga resume kag iban pagid nga mga nagakaigo nga mga dokumento. Magdala man sang kaugalingon nga ballpen kag hindi malipat sa pagsunod sa health protocol. May mga help desk man nga ipahamtang kung sa diin ang mga may luyag i-inquire ang pwede makapakig-angot kasubong sa SSS. The benefits lang nga naka-online na sila register is nga hindi na sila mag-queue bala just for the filling up of the forms and etc. because sa online registration ara na dadira naka-fill up na sila da, and what they will do on Sunday na lang yan is dito sila malinya sa area wherein naka-online register na sila, tagaan sa verification. At the end of the day, lumabas sa tingin mo before sa Manila, sir, no? 12 p.m. Yes, ang mga hard on the spots, may araman ko tangang year hire. In the year hire, yeah, they just need some interview and compliance with some requirement before they are being hired, no? Kag para sa pabalod vibes sini nga weekend. Mahal ang krudo ka gasolina pero bored ka. Gusto mo mag-joyride pero sa lapit lang nga lugar kag hindi ka matamaan sa pagpatugho. Kag kung pwede pa lang, sa wala lang tani bayad nga lugar para pwede lang makabalod sa pagkaon para menos gastos. May i-recommend kami sa inyo. Nakibalo ka mo ba lang nga may dalan nga nag-connect sa Barangay Miluyan sa Murcia kag Barangay Mailom sa Bago City. May gamay lang nga rough road pero the rest sa dalan, sementado na. May pila ka mga points nga pwede makastop over kag magpaliwaliwa. May mga rice terraces, kag overlooking sa city ang dalan. Sa unahan mo, madamo pag sa pwede makastop over para magpaliwaliwa. Lipingan Tabuas ang ining highway sa traffic grooming at 10 a.m. Sa Baganihan naman, mga aspin, sa kuko sa mga manunod sa Emiliano Lizares National High School sa Barangay Granada. Pila sa ila, nakita na sa bago nga mga balay. Ginatingwaan sa mga maestra nga salbaron sila bangod napabayaan na. Ang istorya naman sa Domingo sa Baganihan.
Pag mo rin natawag, ang highway pa lang, pwede na pang turista. Wala ka gastuhon. Gani man ming no. Pwede, possible kung wala ka budget, pwede gid yapon. Gusto ko makisakay na ko. Kasi hindi naman. Angkas ka sa bike, pwede. Gawin ito mga balita sa Negros, Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!